Sa number 5, may mga ginahulat na lang ang mga dokumento para ma-localize ang 911. Kumpleto na ang tanan ng mga dokumento sa Bacolod City para sa localized na emergency 911 system. Ginsiling ni Bacolod City Mayor Greg Casataya na nagahulat na lang sila sa Notice of Activation of Local Call Center o kung go live, agud tigayo na nga mapatuman ang amo nga proyekto. Kung may localized nga 911 sa Bacolod, mangin mas madasig na ang pagresponde sa kapulisan kag rescuers sa mga insidente. Bangod ang tawag sa isa ka caller, ang magadiretso na sa command center sa Bacolod City kag hindi na magdangat pa sa national. Dugang ni Gisataya, temporaryo nga ibutang ang call center sa 911 sa evacuation center sa Barangay Takuling kag isaylo ini kung mahuman na ang ginapatukod nga command center sa amuman nga barangay. Samtang igalunsar sa Bacolod City Police Office ang Safe NIR Dial 911 caravan sa Huwebes nga adlaw. Agud mapatpat sa pumuluyo kung ano ang 911. Ginsiling ni BCPO Director Police Colonel Eugene Rebadumia, madamo sa mga Bacolod noon ang wala nagatawag sa 911 apang nagapost sa Facebook. Rason nga hindi nila marespondihan ang mga insidente bangod wala sang formal complaint. Magalibo sa Huwebes ang BCPO sa Bugos nga syudad para sa nasambit nga caravan. Educate the public na hindi na sila kinanglanon pa manawag o mangita sa numero sa police station, sa kilala nyo nga police para marespondihan kamo dayo. So kung magdaya na ato niya mga pumuluyo, may nakita sa mga kahina-inala dira, accidente man, kinala sa police response, hindi pwede police response. Just call 911. It will be the national headquarters reconnecting you to the direct unit. So hindi na ko mamangita number ni Colonel Ripadumia. Ang sang station commander no kay matrunk line mo sa Japon ari direksyon na gid ang kaayuhan sinisang 911 it is free of charge yung dial din bisan wala ka load sa cellphone is supportive of the initiative of the national government to have a unified 911 system no nga pag-dial mo 911 tanan emergency makita da yon no so kami as soon as i-launch na siya pugid na siya sa Bacolod dira no matangaton is we would want mas effective in terms of time nga pon ma-localize siya. So ginpabalo ko lang si Yusek Salvahan nga ang syudad sa Bacolod nag-signify na last year kay Secretary Rimulya na we wanted na kung magtawag ka 911 within the territorial jurisdiction of Bacolod, ang masabat niya ang Bacolod na 911.